Kapuso-piso nga saka sa plete sa NCR, Calabarzon, kag Central Luzon, ginaprubahan na sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board kun LTFRB. Jeepney driver sa syudad sang Iloilo nagahingyo nga aprubahan man ang saka sa plete sa Western Visayas. Ang ayo sang transport group 6 pesos nga dugang o kon 15 pesos nga minimum fare. Ini ang gintutukan ni John Sala live. John? Adrian Darrell Juan Manuel, dapat kuno patas kung nagasaka ang presyo sang gatong, dapat magsaka man ang plete suno sa mga public utility jeepney driver sa syudad sang Iloilo. Gani panawagan nila, aprubahan na ang 6 pesos nga saka plete. Ginaprubahan na sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kung LTFRB ang piso nga saka plete sa NCR, Calabarzon kag Central Luzon. Gani hinyo sa mga jeepney driver sa Iloilo City sa tuman kamahal nga presyo sang krudo, kung tani maaprubahan man ang ilagan ayo nga pasakaan man ang plete sa mga pampubliko nga salakyan sa rehiyon. Suno kay John Michael, kung matigayon dako ini nga bulig sa ila, ilabi na nga daw wala na kuno sang tsansa nga magnubo pa ang presyo sang gatong. Ate, parte ka nako, sir, ti 6 pesos madalagin saka ka krudo, te kung magsaka 6 pesos, ti dako gaya sir nga nga bulig para sa among driver. Kung sang una 500 ang mapauli sang jeepney driver nga si Elinerio, ang sakaron kulang pa gani kuno sa pagdalawat sang bugas gani magluwas sa saka plite. Kung tani magpatunga man mismo ang gobyerno sa pagkontrol sa presyo sang gatong. Pero ang ginapangayolan tayo namon ang krudo nga magdumunubo. Imbes na makaginansya ka 500 ang adlaw, makadala ka lang 200, 300, ti dako gyud diferensya. Ti perde gid ang amon pang biyahe, gamay lang dala mo puli, do hindi ka nakakuan sa mga kinanglanon mo. Samtang suno sa grupo nga Iklahoda o kun Iloilo City Loop Alliance of Jeepney Operators and Drivers Association, magasumitir sila sang petisyon nga madugangan sang 6 pesos ang minimum fare agud mangin 15 pesos na. Ang amon mapali kami sang petisyon nga ipal namon dito sa DOTR kag sa LTFRB Central Office. Mapali kami sang 6 pesos nga pasaka. No kay ti preparasyon na muna sa palabuto nga tag 100 pesos nga atong diesel. Suno kay Parcon, ginpaiway nilang pagpasaka sang plitihan sa nagligad bangod may ginhatag man nga fuel subsidy ang gobyerno. Dugang man nga palasaanon para sa mga pasahero kung maaprubahan ang dugang plite, nahangpan man kuno ini ni Jonah. Sakon okay lang man ako kay taas na gid man ang ang masahib, ang bala gasolina. Kung maaprubahan naman lang pasaka sila ang DT, ang mga asosasyon sa salakyan, di wala naman tamahimo ang commuters. Sa padayon yung pagsaka sa presyo sang gatong, in kaso hindi maaprubahan ang hinyo nga saka plite, posible suno sa pila ka mga driver nga magauntat na lang sila sa pagbiyahe. Darrell, ginadiho na sa karon sang Iklahoda ang petisyon kag ginahulat naman ang signature sang pila pa ka mga transport groups sa rehiyon antes nga ipasaka ang nasambit nga petisyon sa DOTR kag sa LTFRB Central Office. Darrell? Madamo nga salamat, John Sala.